Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Curfew for minors padayon nga naga-exister sa syudad sang Iloilo. Ginpahanumdum ni Mayor Jerry Treñas nga padayon ng pagpatuman sang curfew for minors sa Iloilo City. Madugay na nga ginapatuman ini nga ordinansa. Nagapati ang alkalde sa tion magwa ang mga pamatanon kag nagatipon-tipon, nagakalimtan na ang pag-obserba sa mga health protocol. Gani gimanduan sini ang Iloilo City Police Office kag Public Safety, Transportation and Management Office. Istriktuhon ang pagpatuman sang curfew para sa mga minor de edad. Sa mga minors, palihog lang, you have to understand nga while strong ang inyong immune system, upod nyo sa balay, may mga nanay ka mo, may tatay ka mo may lolo ka mo, may lola, nga immunocompromised, may high blood, may diabetes, may cancer, dialysis, etc. And kung hindi ka mo matamaan, kung maigo ka mo sang COVID-19, delikado para sa mga may edad nga may mga comorbidities. Amo na palihog lang, ginabantayan naton ang kaso sa Manila, pero proteksyonan ta anay ang panimalay naton. Ginmanduan man ang mga barangay officials nga ugyunan ang istrikto nga pagpatuman sang curfew for minors. Upod sa mga magapatuman sini ang ICPO kag CSWDO. Our good mayor instructed me last night to implement ang strictly itong curfew for minors with the collaboration sang aton nga DSWDO and the barangay officials para ang purpose ni is ma-prevent naton ang spread sang bago nga strain sang COVID-19. At the same time, this is part of our anti-criminality effort para nga wala na sang focus crime nga makumit ang aton mga minors. Ginahinyo sang ICPO ang mga opisyal sa barangay nga ipahibalo sa ila kung may pagtipon-tipon sa mga minor de edad sa mga dalan o kon open spaces. Pagasundo naman sang ICPO ang proseso sa tion may madakpan nga minor nga nagalapas sa ordinansa. We have a procedure nga i-follow. Ang operation will be supported by our Women's and Children's Protection Desk, and they will be responsible sa pag-process all the minors are being apprehended. Okay, so may process kita, ginakadto ina sa DSWD, i-return ina sa ginikanan, and then may warning, and then on the next apprehension, I think may fine nga Base sa Comprehensive Curfew Ordinance na ginpatuman Nobyembre 24, tuig 2020, ang curfew para sa mga minor de edad ang nagasugod alas 8 sa gabi, tubtob alas 4 sa kaagahon. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Anay katapos sang ICER nagdonar sang ringgilya kag dagom para sa vaccination program sang Iloilo City Government. 1,000 nga ringgilya kag dagom ang gintugyan ni Spike Belieza sa Iloilo City Government. Personal niya ini nga gindala sa talatapan ni Mayor Jerry Treñas. Para kay Spike, promisa niya sa kaugalingon nga magbulig sa tion mahatagan sang maayo nga oportunidad sa ulihi. Gani sang nakatrabaho siya bilang ambulance paramedic sa Qatar kag batyag sang bilog nga kalibutan ang epekto sang COVID-19, wala niya nalipatan ang iya ginhalinan. Bilang katapos sadto sang Iloilo City Emergency Response Team, naintindihan nila ang kinahanglanon nga mga gamit para sa vaccination program sang Iloilo City Government. Bilang ICER sa una, very proud ako because I am serving the constituents of Iloilo City, and not only sa mga Ilonggos, even outside. No? So it's been a pleasure kag dako gid nakabulig sa akon bilang ICER staff before. Hindi ko na-reachable kung hindi ako ga-work in what field kung wala ang ICER. So it's one way or the other of giving thanks to the city government and the community sa aton nga Iloilo City. 5,000 ka syringe kag needle ang target nga i-donate ni Spike para sa city government. Nagapati siya, dako ang mabulig sini para sa ginapatigayon nga pagpabakuna agud mabatuan ang COVID-19. I chose syringes and needles. It's because that's one of the essential right now.
sa aton community there sa Iloilo City. Not there sa aton but entirely sa bilog nga kalibutan because we're dealing with the pandemic what we have right now. And it's a tool, equipment kinahanglan gamiton sa aton nga frontliners, no, in being mitigating in the proactive manner sa aton nga pag roll out sa bakuna. So that's why I chose syringes and needles. Anom na katuig sa Qatar si Spike, apang wala niya ginakalimtan ang Iloilo City. Gindayaw man sini ang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan agud matap na ang paglaptas sang virus. Well, ang aton nga hanam doon nga mayor, no, Mayor Jerry Treñas, nagpasalamat gid kita because of his leadership. He's being a proactive, smart, and very superior in dealing sa aton pandemic subong nga atubang. So it's good that the 2 days ago pag-abot sa vaccine, yesterday nag-roll out sila dayon. That's a good showmanship, no, nga ginauna gid ang community, especially ang aton nga frontliners because they are dealing everyday lives. Pagi sina mahatagan naton sang protection ng aton nga frontliners. Para kay Mayor Jerry Treñas, dako nga bulig ang donasyon ni Belieza sa pagpatigayon sang vaccination program. Nalipay gid kita nga bisan former employee nga nagabulig sa ICER sa bakasyon yan, why niya kita nalipatan. Bisan sa iya nga ginhatag. Kadua na, hindi lang kisa kay kainasa nga aga nagdugang pagid siya diri sa aton. So, thank you gid sa kay Spike. Sa subong, ginahanda na sang lokal nga panguluhan ang iban pa nga mga kagamitan nga pagagamiton sa vaccination sa tiun mag-abot na ang ginbakal nga AstraZeneca vaccine sang syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Synchronized travel protocol hugot nga igapatuman sa Rion Size kasunod sa pagtaas ng COVID cases sa Metro Manila. Ginakabalakan ni Mayor Jerry Treñas ang nagasaka nga kaso sang COVID-19 sa pungsod, ilabi na sa Metro Manila. Gani ini ang gilayon nga nagpakig-angot sa nagkalain-lain nga mga lideres sa Rion Size, kaupod ang Department of Health, Department of Interior and Local Government kag Office of the Civil Defense para sa pagpatuman sang bag-o kag synchronized travel protocol para sa mga nagabiyahe sa mga probinsya sa Western Visayas. As local chief executives, we really have to protect our constituents, no? Kahit kung mag-alabot na diri nga positive, mabudlayan naman kita. Ginkasugtan sa mga local chief executives nga dapat magkuha ang mga magabiyahe sang negative RT-PCR test 72 ka oras antes sang flight. Nag-agree ang tanan nga governors nga naga-attend kagapon nga ma-require taanay at least for 2 weeks RT-PCR test 72 hours from extraction para nga matag nila para maglupad sila diri or masakay sila sa barko. At least ang sa Panay mabantayan nato, no? Pangabay sang alkalde nga magkooperar sa bag-o nga travel protocol kag hindi na kuntani magsaka pa ang kaso sang COVID-19 agod hindi na maliwat ang pagpatuman sang lockdown ilabi na sa Iloilo City. Samtang, base sa datos sang Iloilo City COVID-19 Emergency Operations Center, Marso 16 alas 12 sa Udto, may 3 ka mga bag-o nga kaso sang COVID sa syudad. Divine Singh para sa Level Up Patrol.